This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Grupo sa mga estudyante nga nagsugod sa feeding sang lugaw sa mga komunidad. Karon sa kada may kalamidad, present man sila, kag may dala nga bulig sa mga nagakinahanglan. Sa lamaron nila nga edad, nangin baganihan na sila. Aton sila kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. December 2021, sa naghinagaray lang ang magabyan nga Thaddeus D. Mariel Ferrares kag Daniela Laburiante, nga sugura ng pagpakaon sang libre nga lugaw sa mga makita nila nga mga persona sa dalanon sang Bacolod. Sa kadamo sa nakatilaw sang ilang lugaw, wala sila magdumdum nga magdamo man ang ilang mga donors. Gani ginlonsar nila ang Project Handum. Tuyo sini nga mabuligan ang mga out of school youth nga ila nakaupod sa Lagaw Lugaw Feeding Program. Nagtipon sila sa mga learning materials kag school supplies alin sa mga donasyon nga ilagin panagtag sa pilaman ka mga komunidad kag sa mga youth center sa syudad. Oh, na kakaipay ko to hear those thank yous and those smiles of other people. Yeah. Tubtob nga sang mag-igo ang Bagyo Odette sa mga lugar sa Southern Negros. Nakitaan sang grupo ang halit sang bagyo sa ilang mga kasimanwa. Gani, insigida man sila na nagpatigayon sang donation drive para sa mga old clothes kag iban pa ng mga relief packs. Upod man sa iban pa ng mga partner organizations, nagpadulong sila sa mga nahalitan sang bagyo para manghatag sang masobra 1,000 nga relief bag sa ginatos nga pamilya. When you're genuine with your actions and your intentions, maabot yung mga blessings mo. So from that point on, why not i-kwan ang tapagilin siya sa relief operations sa Odette kay Damok Minakakuan. But through God's grace man, nakapartner ko with other organizations. Sang Abril, natigayon man nga nakapalabot sang financial assistance ang youth organization sa mga naigo sang bagyo agaton sa Leyte. Pinaagi sa pagkolekta sang tig 50 pesos halin sa mga donors. Si Thad nga karon third year college sa University of St. Lasal ang anay school athlete. Pero ginpili niya nga matagaan atensyon ng pag-eskwela agud mabuligan na mga pareho niya man nga mga estudyante nga nagakinahanglan. Dugin na pa, walang gabi nga I truly set Handum as my priority man lahaw. Amo na. How do you cope up? Time sa studies, sa family, kaya mo na sa love. To be honest, sa family and friends, though I am blessed nga arat sila blahaw to somehow help me, hope man nga may Handum man, may friend time ako, may family time ako, may Handum jakon. Through that, may mga family members ko, ang sister ko, arat sa organization, ang mga friends ko, arat sa organization. So, in that way, we can bond as friends and we can have outreach activities. Si Mariel, masami nagapatigayon man sang iya kaugalingon nga fund drive. Gani nagupod siya kanday Thad kag Daniela nga pareho niya man nga student leader sa eskwelahan agod nga mabuligan nila ang mga kabataan sa Bacolod Boys Home Foundation sa Barangay Alangilan. So as a way of saying thank you, I do my best and do my responsibilities in school as well as I can. And then my community works follow, especially working with Project Handum. Community works has become my passion and as a way of saying thank you to the community that has raised me in one way or another. So amo na nga, I try my best to balance school and community works as much as I can because that skill will come in handy in the future. Para kanday Thad kag Mariela, dako nga kalipay nga makita nila ang yuhom sa mga nagakabuligan pinaagi sa Project Handum. To be able to reach those in need, I feel really fulfilled and blessed.
not because nga ara kami sa position magbulig, although it is one thing to be grateful for also, pero grateful and blessed to be instruments man of God's love to others. Kay tanan nga resources hindi man halin sa amon balahaw, and ginagaan gid kami chance ang iban nga tao nga mag-reach out man sa mga nagakinahanglan. Bisan ang iloy ni Mariela, bugal nga sa lamaharon nila nga pangidaron na kahimo sa mga tikang para lang mapahaganhaga ng mga kabudlayan sa mga nagakinahanglan sang bulig. I feel proud nga at young age may ara na siya nga to help, to reach out to others. Kay not all young people would have the courage to do that, mm-hmm, or have the initiative. So through their group, daw na nurture, kag na mature sila, mm-hmm, that hindi lang ilang kabuhi ang ginalantaw nila. Mm-hmm. Daw nag-wider ang perspective nila, mm-hmm, to reach out to others, especially those who need. Ang youth organization ang may malapit isa kagatos ng mga student leaders sa grade 8 as sa 4th-year college. Sa suporta nga gikan man sa ilang mga donors, luyag man suguran sang volunteer organization ang pagtukod sang student library para sa mga estudyante sa alternative learning system. Why should it balik? But the thank yous and the smiles of other people is already a big balik sa mong lahaw. Big balik sa bad. Usually, tagatapos outreach, kapoy siya, but you'll end up with the thing na happy ang imong heart. Ginpakita nila nga wala may ginapili nga edad ang pagbulig, basta may dedikasyon kag commitment sarang mahimo ang mga tikang para malapot ang handom sang mga nagakinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agon pakabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.